bala. Ay tunanay kumusta ho nga itong sini mga young ones dire itong sini nga mga young at hearts. Kamustang paniyagan ninyo? Anong mga sudan ninyo dabi pabati man tabi ko nanong laswa nga nakaon na pa-share lang dire sa itong text hotline sa mga naka FB live man dire sa itong chat room. Why gid sige lang. Kag anyway sa mga nagagwa dira sa inyo puluyan kung may baklon man kamo or may kaladtuan hindi lang magkalipat magdala sang proteksyon para sa aton kaugalingon. Updanay kita tubtub-tak na la stress sa mga lilisuan sa inyong mga radio 684 kHz. Siyempre sa mga mensahe man ninyo sa mga may cellphone, aral lang itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Maga-updanay kita tubtub tak na alas 3. Sa mga naka-online naman, kumusta? Mayong hapon lang na sa inyo. Naka-online paagi sa FB Live sa Action Radio Bacolod. May chat room dira. Kung pwede lang, paki-like at paki-share. Kaga, pwede man kamo dira, makasend sa inyo sa mga greetings. Inyo sini mga pagpanamyaw na kaga inyo man mga reaksyon sa mga talakay sa mapaambit sa inyo kubus nga lagad sa sininga hapon. Sa aton man pagabasahon nga sulat sa sininga hapon, of course gamay nga pasiplat sa aton sinidalagan sa panahon. Kay syempre ang aton man pila ka mga impormasyon nga madulong sa inyo ay ang mga hindi nami nga mga hilimuon mga bad habits nga dapat naton likawan. Ano mga bad habits o kung mga hindi manami nga hilimuon nga dapat naton likawan. Ina nga aton topiko karon gamay man lang na kun aton panumdumon Tita Wilma pero mapuslanon ina para sa iban kag basi pa man lang maamat-amat nila inapagan-hagan kag madula. Importante nga ito ni kaayong lawas, right? Kagang sulat man nga pagabasahon ni Tita Wilma karon nga hapon ay paamo ka na natungod sa isa ka dalaga nagaproblema sa iya nabatsyagan nga paghigugma. Gugma ay hindi gali siya dalaga Tita Wilma, may bana siya na problema sa iya bana na confide niya sa isa ka tao nga isa kalagad sang Dios, makonsider naton ina. Na in love. So, ina ang problema sa karon, no? Paagi man sa panugdaon ni Tita Wilma, upod man sa inyo, mga maayo lang nga panugdaon, ha? Mga maayo nga, mahatag naton nga suwastyon sa iya. Sana siling na naton, ara lang aton text hotline, ara man ang aton sininga chat room. Ay tuntag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa mga palangga naton nga mga tagpalamatigan ni go lang dira samtang ang inyo kubus nga lagad ari lang diri tubtub-tak na alas 3 man nga magalingaw sa inyo. Okay na, ha? Aton man mapasiplat sa dalagan sa ngaton sini panahon tungod ay maulanon gid man Tita Wilma na maulanon ang aton panahon inatungod sang low pressure area di bala inatungod sang low pressure area nga ara iya sa bahin sang Davao City no ara siya 245 kilometro sidlangan nabagat na sidlangan sang Davao City yes northeast monsoon nagapadayon man sa pag-apekto sa bahin sang Luzon. Ang Visayas naman, dala na kita diri Visayas, dala na tada. Sa bahin man sang Mindanao, Romblon, Albay, Sursugon, kag Masbate, ang may magaluumon nga kalangitan, laptay-laptay nga mga pag-ulan, kaga pagpanaguob ina bangod man sang low pressure area kag may posibilidad man ang mga pagbaha-baha or landslides tungod sang kasarangan nga may panalag sa nga pagbubo sang mabaskog nga ulan.
tindi man lipod sa inyo from time to time ang Aksyon Radio Bacolod paagi man sa mga public affairs program, mabatian ninyo mga updates sa mga nagakatabo sa tagsa ka Banwa syudad na may pila na sa norte nga bahin nga nagkanselar sang ila sini mga klase tungod sa wala untan nga paghubos ng ulan ti mga estudyante naton kaluluoy man. Samtang sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region o CONCAR, kag iban nga bahin pagit sa Bicol Region, sa Aurora, Laguna, Quezon, Marinduque, kag Oriental, Mindoro, may ara man magalumon nga kalangitan. May mga pag-ulan-ulan man bangod sa northeast monsoon nga may posibilidad hindi na ako kasampot nga makaresulta man sa mga pagbaha-baha kag landslides. Okay, ang ato naman nga matugda dira para sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati kung ano ang manami naton iya nga kalingawan. Samtang nagaupod ka mo diri sa This Is My Life. At iban din ang nagakuting ilang mga kamot sa pila ka mga helikuton, nagasunod sang butang sang sa lalod sa mga nagatulo-tulo nga parte sang balay at sunod man trapo map man para nga hindi magdanaw sa sulod. Ay ho, kay tibaw do kabudlay man magpakayo kung wala unod ang bulsa mo ana. Gani sige lang, antos-antos my love, hinay-hinay lang ha, kag maghuluhalong ano karon ang aton iya palamahawon. Something hot na kung daw wala tada sang napreparar nga lulutuon nga mainit-init para makapainit-init man sang lawas naton. Kun kafe da karon ino na may kafe da or hindi na may ay kasano pag ko ga-crave makaon ko sa arroz caldo man. Sige lang mahatagan gina katumanan makaluto gid kita sina. Anyway, alauna 47 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kadtuan naman nato ng pila ka mga impormasyon nga aton mapaambit sa inyo sa sini nga hapon natungod sang mga indi nami bala nga mga hilimuon. May ara kita mga kinaugali, mga hilimuon, kinaugali mo nila naton sang ibandera nga wala gali sila kabalo nga ang ila ginahimo may indi nami nga resulta sa ila ikaayong lawas, right? No, pero ano bala ina Tita Wilma, no? Ano bala ina yung mga bad habits nga ano ina sila? No, may ara kita pila lang ka-share sa inyo sa karon nga hapon. Kay kun ako man patanaon do hindi gid man nami. Una-unang gid be inang permi bala naga pulaw na. Gapulaw ka? Ako do pila nakagabi about the anhonte na abi na. I know naton basta may pasyente kinahanglan gid pero maghinay-hinay lang na. Kung permi ikaw nagapulaw kinahanglan maghalong ka gid na kay makapalain gali ina sa imo ikaayong lawas. Ang tao nga kulang sa tulog kag permi nagapulaw. Yes, hindi namin resulta sa lawas kung kulang ka man sang pahuway. Ina mga tao nga permi naga-enjoy, mga naga-gimmick nga ina kay man suno sa pagtuon. Abi ninyo, ang permi kapoy, ang permi pulaw kag kulang sa tulog, mas mataas ang incident sa pag-angkon sang balatian sa heart kag cancer. Okay? Kung nagatrabaho ka man bilang night shift, sa aton sini mga hubines, sa mga nagatrabaho sa call centers, kinahanglan ninyo doblihon you gid ang pag-atipan, doblihon you gid ang paghalong sang inyo kaugalingon, ha? Kag siguraduhon lang gid nga kung makapulaw ikaw, magkaon ikaw sang mga masustansya nga pagkaon. Kinahanglan mo man ang nagakaigo nga pagpahuway. Amo nang sikreto kung nagapulaw ka, pero kung nagapulaw ka pagkatapos ka ang pagkaon nga ginakaon mo da bala oo namit pero magkahalit not good, di bala? Kinahanglan lang kag ari naman siya do adlaw-adlaw ginasulit ko na lang iniiya no, pero kabahin gina siya sa mga pangmensyunar ni Tita Wilma sa inyo. So mga na bala? Sa mga mahilig magpaasos ang ila sini, mga sa mga nagapanigarilyo, kag syempre sa mga nagainom sang makahulubog nga ilimnon, hindi ginami. Kay nga, damo gidya nga mga masakit
ang pwede nga makuha sa pagpanigarilyo, hindi ina lipod sa aton. Pareho sang masakit nga cancer, cancer sa baga, especially, no? Cancer sa baga, tapos ubuhon ikaw, hapuon ikaw. Ti kung nagaedad ka, nagadasig man ang pagdamo sang wrinkles sa imo sininawong, ti gusto mo na, syempre hindi. Tandaan nyo lang, kung nagapanigarilyo ka, kang nagainom ka sa makaulubong nga ilim nun, ang sobra-sobra nga alcohol sa lawas, nagapalesen or nagapabuhin sang inyok ginaangkon nga kaalam, kay nga makamamatay, makapatay sang brain cells mo ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. So, meaning kung gusto mo pa nga maglawig ang imo kabuhi, likawan mo inang bisyo mo nga pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. Okay? Yes. Hindi mo man masiling agad-agad Tita Wilmang STOP or stop or untatan. Likawan mo lang anay amat-amat na amat-amat, hinay-hinay, jutay-jutay hasta nga mauntat mo siya. Jutay nga pag-inom sang tubig. May ara na iya tawo ya, parehas ang kilala ko da, ha? Kung hindi mo pagduhulan sang tubig, hindi mag-inom tubig, hindi na siya manami kung maninit man ang tubig nga ginapasulod mo sa lawas mo. Actually, sa aton nga mga Pinoy, kadamo gidya sang hindi mahilig mag-inom tubig. Ina kung kaysa the whole day makainom lang siya 3 ka baso, kung kaysa hindi pa kalabot kay kung magkaon mainom lang yung tubig every after meal mo, no? Kung kaysa hindi pa na maubos ang 1 ka baso, hindi na siya nami, kay nga kinahanglan gani naton pila, kinahanglan naton 6 to 10 glasses of water sa 1 ka adlaw. 6 to 8 or 6 to 10, di ba la? Kaya nga mabuligan sang tubig ang mga masakit pareho kung may UTI or may amat-amat dira nga atakihon ka sang urinary tract infection, di ba la? Sakit sa bato sa imo kidney, kinahanglan malimpyuhan niya permis ang tubig. Kag pagpalang luya, magluwas pagit sa pagpalang, paano hindi ka magluya kaya wala kaya tubig sa lawas ya, di ba la? Constipation, tiga ang higko sa lawas mo, hindi ka makapoops kay kulang sa tubig. Kag syempre dry ang imo skin tungod kulang ikaw sang liquids. So kinahanglan inom ka tubig. Gusto mo na nga madasig nga magkululunot ang mga panit mo, pamo ka na bala. Kag inang mga wala nagapalamahaw kun aga, importante bala, kinahanglan mamahaw gid kun aga na kay tikon lang tawon na sa pagtuon man, halos 1 sa kada 3 ka mga Filipino wala nagapamahaw kun aga. Notice nyo sa mga estudyante kun aga, sa iton sini mga hubines, hindi sila mahilig magpamahaw. Ginatingob nila paniyaga, Mga anak, tandaan nyo lang nga sa breakfast o kung sa pagpamahaw, dira kita nagakuha sang kusog energy bala, dira nagakuha sang kusog ang aton sinilawas para sa aton pagtrabaho, para sa aton pagpamansar, kag pag-angkon energy bilugid iya nga lawas. Ang pagpamahaw pinaka-importante nga meal, importante nga pagkaon naton regular meal sa bilog iya nga adlaw. Tiin ang mga bata, tatandaan nyo mga ginikanan, ilbay na sa mga parents dira nga may mga gagmay nga mga kabataan, dumduman i-train nyo gid ang mga kabataan niyo. Nga ang mga bata nga nagapamahaw kun aga, mas maalam kag mas mataas ang grades sa eskwelahan. Sa mga office workers naman, sa mga empleyado, mas manaming performance nila sa pagtrabaho. Kay ti busog ka, full of energy ikaw, right? Pero kung wala poor performance, di ba? Isa pa gid, inang mga wala gana magkaon sa ngutan kag prutas kung hindi mo ya pagtambungan, hindi magkaon. Hay mga anak, bininyo rekomendasyon gid na sa mga nutritionist naton, sa mga doktor naton, kinanglan kaon gid kita duha kita sa or 2 cups of vegetables, kag 2 cups man sang prutas every day. Di ba la? Nagligan na share ni Tita Wilma, hindi lang an apple a day keeps the doctors away, but 2 bananas can keep the doctors away. Tandaan nyo na mga anak, kinanglan gyan. Kay nga, sa kapag kaon na dun sang utan kag prutas,
makakuha kita da sa mga vitamins kag minerals nga kinahanglanon sa atong lawas. Ati tandaan nyo man sa mga bata kag sa mga maniwa nga tawo ay pwede lang na sila mga isa katasaya, no? Isa katasa kay tunga nga utan the whole day kag prutas okay na na. Ina mga palakaon sang pulos matambok nga pagkaon ay palakaon kay crispy pata, lechon, na chicharon, abaw. Ining mga intestines bala sang baboy na baka, yes, kay tan-awan nyo bala kung mamantikaon ang ginakaon mo, pagbugnaw, nagasebo, na, kung mabugnawan. Amo man inang matabo sa sulod sa aton lawas. Ti kung hindi ka gustong atakihon ka sa corazon, hagan-haganon. Kung pwede likawan. Kag hindi lang na iya titawe, na hypertension na. Okay? Amo lang na, bisan gamay lang na siya, pero at least, na-refresh naton sa mga nakahibalo, ina nga mga informasyon sa wala, syempre tandaan naton. Inang mga indi nami naton nga mga hilimon, likawan, untetan para sa aton proteksyon. 1:56 na, Action Radio Bacolod. Balik si Tita Wilma pagkatapos ni. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang Sa nagapat mga naka-online anay dira, baw, oo. Ano da sa inyo lugar yan nagainulan man pareho di sa amon sa Bacolod. Kay Franklin Tilohio, good afternoon. Ba maulanon man kuno nga hapon hambal Ma'am Ana Sinoro, paamo kina bala kag hindi lang na Tita Wilma na araman si abaw. Ma'am Ana, thank you. It's a big heart, ha. Si Sir Martin Aliling, good afternoon. Kag kay Susan Talahuron. Mayong hapon lang da, Susan Talahuron. Susana Aripal. Mayong hapon man. Kay Ralph Lester Torbella. Salamat gid sa imo. Na Ralph Esther Torbella. Sa imo, salamat kag mayong hapon. Okay, salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma man sa This Is My Life. Okay. Ara lang sila kuno. Ba maulanon man nga hapon. Kay ara lang sila ga monitor sa Pandanon DSB. Sa Pandanon DSB dira. Salamat gid kag maayong hapon. Marites Suplico. Tamyaw ko lang happy birthday kay Evony Libona. Salamat gid. So kaya Ebony Libona, happy birthday. Tita Weg, ginatamyo kong akon amay. Ang iya ko no amay. Nga si Rolando Ligaspe. Nagapamati, subong avid listener, avid fans, gid puwerte katunog sang volume niya. Pero may more power some handy. Salamat gid, no? Salamat gid, Ana. Kag, yes, ara man naka-online si Sir Alex Montesa. Sir, maulanon nga hapon da. Salamat gid. Okay. Kag some handy. Okay, salamat gid ko no. Sa mga BHW sa Barangay 3 sa La Carlota City nagapamati na hambal ni Ma'am Ana, na ara da si April Lee. Salamat Cathy Veer. Hello, kumusta ikaw? Okay, dira lang anay asta. Balikan lang kamo ni Tita Wilma naman dugay-dugay. napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no?
Pasalamat magita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan niya pong luyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre ko sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gikan salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din kami nga impatigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Yan, mamayong hapon tita we manyaga ta amon sudan pinaksiw nga isda kag laswa kay gaulan diri sa amon. Binli ko da kami ngagaw ko. Liw ko ta miyaw sa akon bata kay Inday Kapid Lazy Joy half day lang ang klase kay exam nila subong. Keep safe always to it. Greetings from Purok Red Mahogany sang Barangay Tabugon. Bogo, hambal ka pa nga binlan kay hindi na lang gali Ma'am Lizelle Baluarte bangkiran kay kalayo gali abi ko lapit lang. Yes.
ang barbero namon nga si Dennis Tabianosa ginatrangkaso. Get well soon, Nes, sambal ni Ma'am Aina Sinoro. Tita Wilma, aririn ko di naga-monitor sa imo via stereo mayong hapon. Sa imo, halin sa Banwa Seng Tuboso. Keep safe always and God bless. Ikaw nga lagawan ka, maulanon wala ga pahimunon. Christine Menyes Villalobos, good afternoon. Ada man siya live, nga nagapod sa Anton. Yes, Larga Vista family, Randy, kay Well Waning, kay Roger Galiat Nestor, happy fiesta. Fiesta galida sa may Bantayan, Kabangkalan City na. Happy fiesta lang dira sa inyo. Tawe ariman kami Monitor Action Radio pud kay Mr. Colusi Udtuan sa Central Maaw 4772. Tita Wilma, mahauta tinanok nga saging ga monitor gid kami diri sa Barangay Sagang kada adlaw. At 35 or 50, 100 salamat gid. O tinanong ka nami sinana. Mileli Oligo ara siya live on air. Live on air ha. Kagara man siya sa radyo. Relax lang anay. Kadali. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton sulat nga pagbasahon ginpadala ini sang nagapatawag kay Magda. Si Magda ari lang sa isa ka banwa sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Ang mensahe sang sulat ni Magda nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang kag nagapanamyaw sa tanan nga nagapamati sa tanan gid nga programa sang Action Radio, labi na sa This Is My Life. Tita Wilma, isa mo man ako kasuki sa programa kag sa inyo gid bilog nga istasyon. Indi lang palihog pagbasaha sa kahanginan ang akon matuod nga ngalan kag lugar. Basta ari lang ko sa northern part sang Negros Occidental. Taguon mo lang ako sa pseudonym nga Magda. Para maproteksyonan, hindi lang ang akon reputasyon, kundi ang isa pa katao nga nagaalagad sa Dios. Tita Wilma, 28 years old na ako. Kag may bana. Ang bana ko, babaidor. Kag pulos lang kalain sang buot ang ginahatag sa akon kag sa amon, anak. Sa amon simbahan, permigid ko nagakonfess sang tanan nga nagakatabo sa akon pati na ang problema sa amon leader. Sa iya ko ginashare kag ginapautwas ang akon mga kalain sang buot. Bisan sang una pa, may crush na ako sa iya sang huben pa siya hasta nangin leader siya sang amon simbahan. Huben pa siya kag simpatiko. Nami ang tingog kun maghambal, matouch kagid sa iya mga ginapanghambal sa mga sumulunod. Sumulunod kay followers ng banyo. Tita, nahulog ang amon balatyagon sa isa kag isa? Tungod siguro naluoy siya sa akon sitwasyon. Nagkita ay kami sa isa katago nga lugar kag may natabo sa amon.
isa lang ka best, tita. Pero pareho kami nga naghinulsol. Tungod hindi namon dapat ginhimo ang amo nga hilimuon. Ang hambal niya sa akon nasulay lang siya. Kag hindi na siya gusto nga masulit pa. Tungod sala. Kag may salabto na siya. Abi mo subong hindi naman siya gusto nga makigsugilanon sa akon. Tungod hindi na siya dapat nga pangayuan ko sang advice. Ina ang hambal niya. Kay basi, kuno, mahulog kami liwat sa tentasyon. Nagakaapektuhan ako, Tita Wilma. Problema gid ina sa akon. Nagsulod sa pensar ko, nga ipadala ko sa This Is My Life, kag pamatian man ang imo advice. Kabay nga mabuligan mo ako, Tita Wilma. Madamo gid nga salamat. Magda. Okay, sa itong ni letter sender sa karon nga hapon, sa imo Magda. Madamo nga salamat kag maayong hapon, maulanon subong nga tion dira sa inyo lugar sa norte nga bahin no northern part of Negros Occidental. Wala niya ginmensyonar ang iya relihiyon, kag never man siya nag-mention sa pag-address sa leaders ng Ilocos Church. So wala ginatumod nga simbahan o kung anuman nga pagtuluuhan ang aton sinisender. Kay hindi man siya gusto nga maguba ang reputasyon sang leaders ng Ilocos Church kag mismo man siya. Galing ti apektado siya sang natabo. Hindi naton mabasol. Hindi naton mabasol ang natabo no. I'm sorry. Hindi naton mabasol pa kamo tungod natabo na ang tanan. Ang pagpakasala. Tao lamang kita nga kung kaisa nagapangibabaw ang kahuyang kag makahimo sang kasalaanan nga daw kabudlay kid patawaron. Pero una-una sa tanan, Inday Magda, sala gin man. Pasalamat kita gina-admiter mo, kag gina-admiter man sinang alagad sang simbahan, sang inyong leader, nga sala gin man ang natabo kag nagpatunga sa inyo nga duha. Husto siya. Husto siya sa pagsiling nga hindi ka na dapat pa magpangayo sang advice sa iya tungod basi kon na masulit liwat o kon matentar kamuliwat. Tungod ang natabo nagapakita ina sang kahugyang sa inyo nga duha. Kay as mentioned ni Tita Wilma, duna sa tao ang pagka mahuyang. Nga kon malikat-likatan lang kag makapanalot ang panulay kag masulay ang gwa makasulay kid sa pagpakasala. But since kamo nga duha nag-ako kag nabalaan gid ninyo nga sala ang tanan, ang manami lang kay duha man kamo ang nagdesisyon nga maglikaw sa tagsa-tagsa. Pasalamat kita dira, no? Kay nga kung magpadayon ina mortal nga kasalanan. Wala kita kabalo kung sa ila sa simbahan sinang leaders ng inyo man church makapangasawa o kung hindi, pero nakamensionar ikaw nga may salabton siya, di base kung may pamilya man siya na kag amo inang dapat man niya or amo man inang iya ginalikawan nga hindi siya gusto nga liwat nga magpakasala. O galing ang ginatan-aw lang ni Tita Wilma, gamay nga anggulo. What if kung atong isa kabes nga natabo ka mo magbunga na amo inang problema nakadepende man ina sa inyo. Kay mas mangindako ina nga iskandalo ilabi na para sa iya nga isa kaalagad sang simbahan nga may salamto na. Pangamuyo ka lang nga hindi lang, no? Kabay pa nga hindi na, no? Hindi lang magbunga, kag kabay lang nga magbag-uman ang imo sinibana.
sa iya sinabisyo nga pagkababaydor. Actually, inday magda wala sang imposible man mo. Galing kan ko kaisa tao lamang kita kung sino bala ang malapit sa aton kag comfortable kita nga ipautwas ang unod sang balatyago naton kag pamansaro naton problema naton kamag-an para sa aton ang pagpautwas sa ila. Na? Kag feeling naton kag pagpati man naton nga maka-comfort kag makabulig man sa aton sini problema. Galing kun kaisa sa nasiling ko na tao lamang kita na kag indi gin malikawan nga magagwa ang kahuyang sang tao tungod duna ina kag indi makontrol sang emosyon. Amo na ba lang ginasiling naton na kinanglan mangin mabakod ka lang sa imo sini pagtuo sa mahal nga Dios sa pagtuo na sa pagtuo pagsalig kag pagsunod sa imo. Kabay pa nga hindi na ina masulit. Kag sabahin sang problema mo sa imo sinibana dira na lang ikaw magtutok pa. Likaw ka didto sa ginaproblema mo subong at tubang ang problema mo sa imo pamilya, magpangita ka paagi kung paano masolusyonan ina. Tanawin nato ng sabahin sang bana mo ang pagkababaydor na kay sini mo babaydor mo na ang imo sinibana bot silingkon hindi lang isa duha nga nakapangin babae siya te actually na by nature te polygamous gid man ang lalaki pero wala tanan na hindi tanan ha wala ina gina-generalize ni Tita Wilma ha? Ang kinahanglan lang gid subong tutukan mo nga makapangita kasing paagi nga matapos ang tanan nga ina nga ginahimo sang bana mo indi sa makahas nga tikang indi paagi sa kusog kag kagamo kundi sa maayo kag diplomasiya nga pamaagi. Isa na dira masuwestyon ni Tita Wilma ang pagpangamuyo na magdangup ikaw sa Ginoo na magpagamuyo ka, magpangayos ang kapatawaran sa tanan nga mga mortal sins nga nahimo mo. Hugot nga pagpangamuyo, pagdangup sa iya. Nga buligan niya ikaw nga makabangon sa imo sitwasyon kag tuytuyan ikaw niya sa husto nga banas, sa husto nga solusyon para sa bana mo kag sa pagpangabuhi ninyo upod sa inyo kabataan. Ha? Kung nagapauli pa si Mister, na nagapauli si Mister, pakita lang gihapon ang imo pagka-asawa, ang pagkamatipanon, ang pagkamapainubuson, ang pagka pagin mapinalinggaon baho ang mga anak. Tita we, ginaugom na siling nasaguro nga, ginaugom ko lang Tita we, ang kaakig ko kag kainit mo. Kay gusto ko nga himuon inang gusto mo man nga, nga ginhambal sa akon, pero do kabudlay gid. Pero wala sang imposible kung aton tinguhaan kag himuon. Upda naton sa pagpangamuyo, inday magda. Na suggestion ni Tita Wilma na kung mataymingan mo ba lang mayo ang buot ni Mister na kung may ara bala dira marriage counselor sa simbahan ninyo or if not naman kung may ara pwede ka mo bala makadangop kag makapangita maka-ask lang sang professional marriage counselor nga pwede iya makahatagid sang maayo nga advice kung paano masulbar ang inyo problema. Kay nga kita nagahatag lang sa imo nga side. Sa bana mo wala kita nakabalo kung nga amo nang nahimo niya na kung nga nahimo niya ina sa imo kag sa inyo pagpangabuhi. Nga nahimo niya ina. Nga mga misis kung kaisa di ba na may mga rason kung nga nagakatabo ina sa aton kaugalingon. Pamangkuta ang kaugalingon. Ano ang sala ko sa bana ko nga nahimo niya ina? Bala may nahimo ako nga sala? Bala may kakulangan ako sa iya? Ano? Na? I-analyze kag yes o sisaon mo gisang maayo ang kaugalingon mo. Kag kinahanglan mag-abot si Mister kung kaisa, hindi nga, gisiun ang duster, mahilig ka man tuon mag-shorts, pero nagaluloy-loy na lang. Daw inang napabayan mo na lang bala ang imo kaugalingon. Actually, ina nagakatabo sa mga asawa nga mga responsable mo, responsable sa iya pagkailoy sang puluyan, na responsable sa tungod nga, hindi lawlaw, bala mga mangin asawa, di bala? Manglaba,
mamalansya, madigamo, manghugas, tanan kung may mga tanom pa at ipanon para mangin manami ang pagsinalayo sa sulod sang balay. Pero kung inatanan talupang dun mo man, kinanglan tagaan mo man atensyon ang imo kaugalingon. Lantawa. Nga kinanglan magabot ang kabataan halin sa school, magamot si Mr. halin sa trabaho, mahipid ka man. Nami ka man lantawon. Ang aura mo nagayuhom. Pagsulod sang kabataan, pagpauli ni Mister. Di ba la? Kinahanglan kid. Hindi nga mapabaya na lang kita sa lawas naton. Kay kung kaisa, ang angga-angga ni Mister hindi man na malikawan, kay wala man nagahampang si Mister o kung nagalagaw lang mo, kundi nagatrabaho sang husto. Nagatrabaho sang husto para punan man ang iya obligasyon nga amo ang provider sang pamilya. Ikaw naman bilang asawa Magda, ginatungdan mo man ang imo obligasyon bilang iloy, bilang iloy sang puluyan, kag bilang asawa prepara sang pagkaon sang bana kag kabataan mo, pero bala natungdan mo man ang imo responsibilidad bilang asawa sa imo sini bana, na ay responsibilidad mo sa imo kaugalingon para sa imo bana. Tulukan kaugalingon mo. Pamangkuta kag usisaa. Na kinahanglan man nila ina kung kaisa. Ang pag-uloangga kag kinahanglan mahumot-humot man for education lang. Sa tutuod lang, kinahanglan man na sang mga banan ang pag-ulo-aligay sa ila. Kay basi amo inang kulang sa imo. Pero tandaan mo, ang tanan nga bisyo nga ina sa babayi sang bana mo, maitagan gidi na katapusan. Diin gidi na mapadulong tungod kamo ang pamilya. May kabataan siya, kag ikaw asawa. Bisan ano pa dira, amo man tugli kahapon kung nadumduman ko atong banaya nga OFW gapaabot siya, gali ang banaya ari na di kag salain siya iya nga babae nagpauli. Masakit ina sa asawa. Amo man ina sa imo. O galing kay sa mga babaye, ang mga babaye iya mahinang panon mapainubuson. Pero siling nila tawi wala na ya subong sang martir. Yes, wala na sang martir. Pero ang balatyagon naton sa gihapon nagapangibabaw. Nga kung kaisa handa kita sa pagsakripisyo sang aton kaugalingon para hindi maguba ang aton ginbalay nga pamilya. Hindi maguba ang ginbalay naton nga pamilya sa sulod sang isa ka puluyan nga may amay kag iloy kag may kabataan. Upod ang pulong sang Ginoo nga mangin maayo ang pagsinalayo, may harmonia, may paghigugma, kag may kalipay, di ba? Katawhay, of course. Now, pila lang ina sa mga matugda may ni Tita Wilma sa imo, Inday Magda, no? Kag kung pwede pa lang, hindi kita ya maghimo sang kalakasan para magpalala sang sitwasyon ninyo nga duha nga mag-asawa. Kaya nga, the more nga mag-iskandalo ka, the more nga magdakdak ikaw sa bana mo, mas pagid na siya nga maghimo sang hindi maayo. Pero try mo nga i-reverse psycho siya, na? Gamitang reverse psychology. Nga sa pihak sang ginahimo niya sa imo nga daw nga sobra-sobra na balikan mo gihapon sang imo kaayo kag pagpaumod kag pagpalangga. Manon siling naman na ng isa ka nanay ba ikaw dito Wilma kung malabo talagang kalusiyon dagiga mo. Hindi kay sa tuod lang ang may bulawanon sang balatyagon ginabless na iyan ni Lord sa tuod lang himuan yo ina. So kabay pa na Magda ang panugdaon ni Tita Wilma makabulig sa imo makahatag ka bugnaw sa balatyagon mo kag pamansaron mo nga mangin mapainubuson kag tayuyon nga pagpaumod kag paghangop ang himuon. Sa angton man mga palangga nga mga tagpalamati ka mo mandara kung gusto ninyo i-share inyo problema sa pagpangabuhi relasyon sa mga kabataan ninyo mga nagkakatabo sa inyo kabuhi nga nakahatag leksyon, nakahatag problema or magkahatag mind inspirasyon sa ibang paginaton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Ara lang ang aton sa ni Facebook page, Action Wilma Sugaton. Pwede ninyo dira mapadala kung may Facebook account. If not sa akon man personal nga Facebook account, Wilma and Tupina Sugaton. Kung
gusto ninyo, pwede naman kamo di kasaka sa Action Radio. Dulong lang ninyo dere, no? Ari kami sa Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Sa mga reaction na karon dugay-dugay, alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time, balik si Tito Wilma pagkatapos man sang pila ka mga commercials. This time check is brought to you by ACS. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema,
Dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease.
Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin Salves, good afternoon. Ma'am Christine Manias Villalobos, mayong hapon lang dira. Okay lang, Ana. Kantuan tanay pila diri ka mga opinion sa nga itong sini mga palengke nga mga tagpalamat tiba. Anyway, ginatamyaw ya si Iya Amay. Rolando Ligaspe, nagapamati subong avid fans gini. Puerti katunog sang volume niya permi more power. Halin kay Sam Handy, salamat gid ana. Rizal Balsimo, salamat man. Kag natamyaw ko lang da sila ni Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matmayo. Na Ma'am Jean Kiriligdon, thank you, good keep safe. Yes sir, Alex, thank you. Novi Magapan mayong hapon man, again Sir Mileli Ulingon. Tawe wala gid untat ang ulan diri sa barangay Tagum, Cabangcalan City, always ga monitor sa Brand family. God blesses all. Amen. Nilana Sabran, salamat gid. Arleden, yes, Arleden McCoy. Monitor lang kami sa Sumag at tamyaw lang kay Renato Escotero kag Baktode drivers. Mayo lang nga pagbiyahe dira kagalong-halong kisa tungod sang maulano naton nga panahon. Juvie Monaras, mayong hapon man, pero dali gid lang sa itong sinitext hotline opinion para sa itong letter sender karon nga hapon. Good PM Tita Wilma. Sa imo Magda, ang ultimate gidyang hambalya, no? Ang ultimate solution sa problema mo, cut off, ha? Capitalize pa na iyan. Cut off gid. Yes, insakto gina. Una sa tanan, palayo ka dira nga lugar. Palayo ka dira nga lugar sang worship. Pwede ka man magsaylo sa iban nga house of worship sang anuman nga kongregasyon. Kung sincero ka, magpalayo ka sa tentasyon, may bana ka. Kung babayidor, hindi na magdugang. Kami nga mga lalaki, so lalaki nga ito na sender, kami nga mga lalaki, kung makita nga insakto, magpapel ang asawa, ay bana kami para sa asawa kag pamilya. Palayo sa tentasyon kag magpapel bilang asawa kag mister. 0152, well appreciated. Thank you, good sir. Inday Magda, kabay pa nga nabatian mo ina. Na? To stumble twice, the same stone is proverbial disgrace. Stop. Stop on tatong communication mo sa iya, nga. Antes ko na matabo ang mga worst nga mga hitabo. No, Junjun Lambartin Domyo, salamat gid. 6989. Okay, madamo gid nga salamat. Nanay Nancy Balsimo, family Silva, kag pamilya Pacheco dira sa barangay Santol, Binalbagan. May damo gid nga sila. Salamat. Hello, Ma'am Jean Officer. Good afternoon. Yes, kag kay Ma'am Marjorie Ward. Salamat gid sa inyo. Kag kay Tuto Amado Ledua Jr. Gapon man sa iton. Mayong hapon lang kuno sa tanan nga taga Barangay Alianza nga nagamonitor man sa programa This Is My Life. Inday Blaza, salamat gid. Pero dali lang. Umpisahan anay ni Tita Wilma ang aton pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong text sa ka-horoscope. Pero may tamyaw anay kita sang malipayon nga kaadlawan karon nga adlaw, no? Happy birthday today, January 26, 2013. Sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw, na especially dira kay Sir Fernandini Quadernal. Sir, happy birthday, na
Kag sa iban pagid naton nga mga kauturan der nga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw, I think kay Kuya Jerky, na? Kuya Jerky Lipper. Okay? Sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw, January 26, abi mo ang adlaw sang imo pagkatawo. Na ginahulat ikaw sa mga swerte mo sa mga malayo nga lugar. Gani obligado ka nga mag-travel abroad or mag-work abroad, amo na siya, pamo kay na. So, sa liwat, ara sa malayo nga lugar ang swerte mo. Amo ina ang mensahe sang adlaw sang imo pagkatawo. Kag, syempre, sa iton man mga celebrators for today, na God bless ka good health ang aton sini-wish para sa inyo. Ara man kamo sa idalom sang zodiac sign nga Aquarius. Kay ang mga Aquarius na tao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarius, ang paglingaw-lingaw nimo or ninyo karon nga adlaw, makadulot ina or makahatag sa inyo kalipay, pero likawan lang ang sobra-sobra nga gasto. Importante ang pagplano sa bagay nga gusto mo umpisahan. Kag abi mo na tungod dira makabulig ang isa mo kasuod nga abyan o kon hindi gani ginikanan mo sa problema. Mga maswati nga mga numero sa mga Aquarius, 22, 10, 39, 40, 42, kag 1. Blue is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, natao Pebrero 19 tubto Marso 20. Yes, mga Piscian, may kahigayunan or may tsansa nga magpanumbalik sa pensar mo ang mga nakaligan, ang mga sala nga nahimo mo, leksyon na ato nga hindi na dapat pa nga masulit, Pisces, gani tandaan lang. Maswati nga mga numero 3, 9, 15, 30, 41, kag 35. Lemon green is your lucky color. Kadtuay na ito ng mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, Aries, ang kun mo man ang kapinasahi nga kaabtik sang pensar mo karon nga adlaw, nga bagay naman nga gamiton mo sa imo dira pagtuon kung sa imo man pagtrabaho. Kag karon nga adlaw, makakuha ka gid sa atensyon sa mga tao sa palibot mo. Wow. Maswati nga mga numero sa mga Aries, 8, 4, 23, 43, 28, kag 40. Jade green is your lucky color. Ang mga Taurus naman. Yes, Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Mga mapagsik karon nga adlaw, full of energy karon nga adlaw ang mga Taurian. Pero galing lipot pasensya dali mapikon. Ginahanglan nyo lang magpaubos, magpaumod, magpagkatawhay, amo nang himuon nyo para malikaw kamo sa gamot. Yes, Taurus, maswati nga mga numero 9, 18, 27, 36, 40, kag 22. Bold yellow is your lucky color. Yes, kamo naman nga mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, ang jutay na nga problema sa imo pinalangga, kung pwede palang hindi pagdala sa imo trabaho. Kagkaroon nga adlaw may isa ikaw kalikom nga madiscovery. Yes, Gemini, mga maswerte nga mga numero 3, 11, 29, 39, 41, kag 28. Brown is your lucky color. Yes, Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22, ba may maayo nga palatandaan na tungod sa paghigugma, Cancer, yes, sa mga singles lang nga, kung isa ka Capricorn ang imo makilala karon nga adlaw, single nga Cancer, sigurado nga magkaangkon ka mo sang relasyon. Maswerte nga mga numero 1, 11, 21, 32, 40, kag 14. Red is your lucky color. Tita Wilma, tamyaw ko ba na ko nga nagabarikotot katugnaw kay nagaulan. Halin kay Jocelyn Salcedo. God bless, ma'am. Kay Terry Vergara Sancho. Bao. Donna May Britannico. Tamyaw lang da siya sa iya man ba nangara sa balay. Junjun Bola. Kag sa family Bilyeza Britannico family. Kag sa Tinguban. Dira sa may Santa Rosa,
Murcia. Clover Aguirre, hello lang sa imo kag sa tanan nga staff sa Action Radio. Ari lang ko ga monitor sa banwasang manapla. Salamat kid na. Okay, relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ni. Si Mommy at Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-pinagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Action. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Ang
naman tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag Patahom nga laygay sa sender to pamatian mo gid sender ha ang mga laygay ni Tita Wilma. Salamat Ma'am Virgie. Hello Miss Cecil Bikbek hidlaw man ta sa imo ba na medyo siling niya may hapon Tita Wilma sa mga nagliligan ng mga inadlaw. Sako gid ako sa amon asosasyon na dira sa Yellow Bell Agrarian Reform Beneficiaries and Farmers Association sang Barangay Binubuhan. Salamat gid mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Ma'am Homa Lumina, salamat man. Sa Celine Homes da ma'am sa mga ka-works mo da. Ma'am Virgie, salamat na lang no. Kay Ma'am Elizabeth Gamala. Greet niya happy wedding anniversary today. Iya sinibata Henry Gamala Jr. Kagang asawa nga si Gina Diaz Gamala. Thank you, good and God bless. Rodney Ismaya, salamat man. Kag kay hello Tiray, no? Kay Teresita Batik-Batik Swala. Kag kay Ray Flores Barioga. Didi nga luhamianto. Kag kay Arnold Villanueva dira sa Mailumbago. Salamat gid. Pero tapuson anay ni Tito Wilmang mga nabili natin ng mga zodiac sign. Tungod ada nakita sa zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo amoy ning mga netaw Hulyo 23 tugtub Agosto 22. Leo, suno sa imo horoscope, batunon mo kung nakasala ginman ikaw. Ang pagbaton kinahanglan ano gani? Halog sa baletyagon. Batunon kung nakasala ti sorry na kinanglan kabalo ka man mangita paagi sa pagpakigbagay sa imo isig ka pareho. Maswati nga mga numero sa mga Leo 2, 6, 17, 34, 23, kag 40. Your lucky color is orange. Dira, yes, the Virgo naman kita. Ang mga Virgo, meaning mga natao, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Ang mga Virgo, sa karon iya nga adlaw do kay nami, kay nga madali mo nga mapakigbagayan ang imo mga pamilya, kag ang imo mga abyan. Mapabakod mo ang relasyon sa inyo puloy-an. Virgo, mas wanti nga mga numero 4, 13, 22, 35, 8, kag 39. Indigo is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, bao kataw, hi, kag very colorful ang imo love life. So no, sa imo horoscope, likawan mo lang ang mga marites, kag mga hilabtira, para nga hindi ka dira maulamid sa kagamos sa nagakatabo sa inyo palibot. So no, sa imo zodiac sign, 6, 8, 19, 25,
11 kag 37 mga maswerte nga numero. Sky blue is your lucky color, Libra. Yes, ang mga Scorpio naman Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22. Wow, Scorpio, may mag-offer sa imo sang work or trabaho, no? Ano man nga bagay, tandaan mo lang, ano man nga bagay nga dapat mo desisyonan, kinahanglan pa man sa ron mo gid-anay sang maayo. Mas swerte nga mga numero 6, 12, 17, 35, 26, 30, kag 42. Blue is your lucky color. Kagtuan naman natin ang Sagittarius. Ang mga Sagittarius amoy ni mga nataon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Nami ang dalagan sang pamensaron sa mga Sagittarian karon nga adlaw. Aragid sa mga mudo para matapos mong imo sinitrabaho. May ara ikaw mabaton nga tawag sa nagapalangga sa imo nga makapadugang sang kalipay nga nabatyagan mo karon nga adlaw. Mas wati nga mga numero 7, 14, 20, 25, 32, kag 34. Sagittarius, green is your lucky color. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, pamatiing imo zodiac sign. Ang imo pagkamatinawhayon, pagka mapainumuron, mapainubuson, mahinang panon pa, amo nang himuon mo. Tungay nga, malapit ka sa mga tao sa karon nga adlaw nga mga lipot na pasensya, mga irritable. Maswati nga mga numero sa mga Capricornian, 9, 14, 18, 32, 5, kag 33. Red is your lucky color. Ivor Bueno, feeling ka Rod Miss Maya, salamat gid kay Anisita Valenzuela, Nona Liada, ay adilaos kag nanay. Okay lang, relax ka mo dira anay. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ni. Hoy pang, to palala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa among tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV Action na! This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Giselle na Franco, araling sila sa may Square 1 Cafe ni Sir Arwin. Upon man si Olivia Merani, kag small, kag one, lagon, thanks gida. Rachel Fulancio, Susana, salamat man kag kay Jane Paco, kag kay Ma'am Thelma Ugwico, Cecil Batindan, Annalyn Bilanggoy, salamat gid. No? Pang-ari na si Tita Wilma sa tiun sang pagpaalam para karon nga edisyon sang This is My Life. Pero nga ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo alin sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. I can't say good. Buwas na naman, so salamat gid standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng